Mga kapuso, isa kakanta gindihon sa mga Ilonggo musicians nga nagasimbolo sa pagtibong sang kababainhan. Miss Eco International Philippines Alexi Brooks nagatag inspirasyon sa grupo. Ini ang gintutukan ni John Sala. Nakakabit na sa ngalan ni Miss Eco International Philippines Alexi Brooks ang mga tinaga nga abanse babaye. Advocacy ani ni Alexi sa ipagbandera sa Iloilo City sa Miss Universe Philippines 2024 pageant. Madamo ang nahatagan sini sang kusog, nga bisan anuman ang imo ginaagyan. Abanse lang. Isa na diri ang grupo nga Abanse Music Team kag Driven. The moment that Alexi won Miss Iloilo pa lang, I don't know if I have clairvoyance or foresight, but I told myself and my co-composer, Balko, Jazz, we have to create a song for Alexi because I know that someday she will have a crown. Pwede siya i-anthem bala, pwede siya masautan, and I also put sang gamay nga touch of sa pagiging worship song. Hindi ilang ang pagrepresentar sini sa Iloilo City ang nagtatak sa mga Ilonggo, kundi ang iya istorya sang paghimakas kag pagpalangga sa iya pamilya, ilabi na kay Lola Basing. Her passion in empowerment of women. Kaban si babae is to ma-motivate, ma-encourage ang tanang babae nga despite sa ano kabudlay sa kabuhi, magapadayon kag abanse. Pinaagi sa musika, ginpakita sang grupo nga sarang ka makahatag sang inspirasyon sa tanan, kaangay kay Alexi nga naging simbolo na sang dedikasyon, hindi lang sa mga Ilonggo, kundi sa mga kababainhan, sa bisan diin man nga bahin sang kalibutan. Upo kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.